Gintambungan sa mga gobernador kag mayor sa Western Visayas, mga national officials, linibo ka mga delegates kag student athletes ang opening ceremony sa Western Visayas Regional Athletic Association o WVRAA Meet 2026. Ginihiwat ini sa Ricardo Palmares Senior Memorial Sports Complex sa Barangay Bacuranan, Pasay City. Masobra sa 4,000 ka mga atleta halin sa schools division offices Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo City, Iloilo Province, Pasay City, Rojas City ang nagapakigbahin sa mga hinampang subong nga tuig. Unang ation man ini nga hindi na upod ang Negros Occidental sa WVRAA Meet matapos ginsepara na ini sa Western Visayas kag subong napaidalom na sa Negros Island Region. Yari ang opisyal nga deklarasyon sa pagbukas ang WVRAA Meet nga ginpaunahan day DepEd Region 6 Director Cristito Eco kag Pasay City Mayor Attorney Stephen Palmares. Handa na ba kayo? Let's get ready to rumble! By the authority vested in me as your Regional Director of DepEd Region 6, Western Visayas, the stronger home of the champions, we formally declare the 2026 edition of WVRAA Meet officially open! Is greater. Ang opisyal nga deklarasyon sa pagbukas sa WVRAA Meet 2026. Ginpabugal naman ni Mayor Palmares sa iyang speech nga isa ka investment para sa palabuton sang kabataan kag mga atleta ang mga pasilidad nga gintukod sang Pasay City para sa WVRAA Meet 2026. Una na ginpahayag sang alkalde nga hindi lang WVRAA Meet ang ginahandaan sang Pasay, kundi ang palabuton pagid nga dalako nga aktibidad nga masarangan nila nga mag-cater kung mayara na sang maayong nga facilities. Antes nagsugod ang seremonya kahapon na una na nga ginanunso sang alkalde ang plano nga magbid para mag-host sang palarong pambansa sa 2028. Nagapanaw-panaw ako aga pa di. May nagsumalang kanakon. Mayor, pirayagin gasto nyo kadaya. Siyempre, duroy ka pamangkot. My dear friends, sa mga bisita, sa mga pasinons, kagkasimanwa. I do not consider it as an expense, especially in sports. I consider it as an investment to these children, to the future children and athletes. Sa sports, why kagit pirde? Do not consider it as an expense, rather consider it as an investment. Si Pasay City Mayor Stephen Palmares, suportado naman ni Philippine Sports Commission Chairman John Patrick Gregorio ang plano sang Pasay City nga magbid para nga makahost ang palarong pambansa. Tumandok sa Iloilo si Gregorio, kagaupod sila kahapon ang duwaman ka mga Ilonggo nga yara sa national government nga mosanday Undersecretary Attorney Peter Irving Corvera kag Department of Agrarian Reform Undersecretary Jessery Palmares. This May, I am sure we will see all of you in the Palarong Pambansa in Agusan. And I know that the mayor of Pasay wants to bring Palarong Pambansa in Pasay back in Western Visayas in 2028. There are 5 votes. There are 5 votes to get that award. There are 5 votes. 2 are already in front of you. If you lose that, hindi na namin kasalanan yon. In other words, liamado na. I understand you want to host Palarong Pambansa. Mabuhay ang Pasay, mabuhay po ang Iloilo, mabuhay po ang Western Visayas. Si Philippine Sports Commission Chairman John Patrick Gregorio. Yari naman ang medal tallies ang mga schools division offices as of press time. Una kita sa elementary level. Ang schools division of Iloilo nagapanguna nga may natipon nga 2 ka gold, 3 ka silver kag 2 ka bronze medals. Ang schools division of Guimaras mayara man sa 1 ka gold, 1 ka silver kag 1 ka bronze. Ang schools division of Capiz may 1 ka gold. Ang schools division of Rojas City may 1 ka bronze. Wala pa sa medal ang schools division of Aklan, Antique, Iloilo City kag Pasay City nga mong host.
Sa secondary level naman, nagapangudang Schools Division of Iloilo nga may duwa ka gold, 4 ka silver, kag 2 ka bronze. Nagapangaduwa diri ang Schools Division of Capiz nga may 2 ka gold, kag 1 ka bronze. Pangatlo ang Schools Division of Antique nga may 1 ka gold kag 1 ka silver. Nagasunod ang Schools Division of Aklan nga may 1 ka bronze, samtang ang Schools Division of Guimaras may 1 man ka bronze. Wala pa sang medalya ang Schools Division of Iloilo City, amo man ang Pasay City kag ang Rojas City.